sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Ay sa Action Night Patrol magasunod sa dili gid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabi. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Eric Magbanwa. Di kalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate drugs. Isibo na ang orasan sa inyo sining mga Relo Action Radio Philippine Standard Time, las 9:48. Kamusta? Maayong gabi. Karon nga adlaw Miyerkules. Nasigla no? Bet sa 15. Hoy, Mother's Day. Today is payday. Ina kung may may bilin pa. Sa Miyerkules na mga edisyon sa inyo sining nga palatuntunan sa kananda liwat naman naton nga manging kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team aton sining nga mga correspondent. Sa pagdulong naman sa pinakaulihi labas na tipo nila sining nga mga police report, blatter entry, record of events. Opisyal nga nabalhag sa police blatter entry ang aton sining nga mga kapulisan sa Central, Southern kag Northern Negros. Dala na ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Ang aton sining mata kadurunggan oras ang kagabiyon ang aton sining nga Patrol 2. Liwat naman nga magalambiyong sa pila ka bahin sa Metro Bacolod, bantayan naton, himulsuhan naton. Amat-amat naman nga pagdalom sa kagabihon, dugay-dugay curfew na. Ano pa nga mga eventualities from where the action is. Basta Miyerkules nga adlaw, Miyerkules edisyon sa inyo palatuntunan, builog nato ng Puwersa Aksyon, Eden Aboso. Back to back sa aton nga piloto aksyon, Papang Nixon Tahom. Update sa COVID-19, flash report, breaking news sa balita nasyonal kag international.
Builog nato ng puwersa, action ang Defensor. Opdamo kita sa ato siling ang mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side. Ang puwersa ni Broadcast Engineer Henry Spolgar. Backup diri sa aton nga IT expert, Action JM Baikin. Dito naman sa Transmitter Control Tower sa Barangay Tarok, Ciudad Sangpago. Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinanda ng inyo, sinilagad ang kurmahan sa silinga palatuntunan. Ako naman sa Action Eric Magbanwa. Op din ninyo ako sa Rabilin isa ka oras. 10 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Una nga porsyon sa ato silinga pagpangalagad ginadulong sa iyo sa kalawansang D3 Bayo. By the way, nagabuylog lang kita sang kalisod sang mga pamilya sang nagtaliwan upod naton sa hanap buhay. Mga katapo ini sang media sa print kag sa broadcast. Aton nga pag-extend sang condolences, our deepest sympathy sa pamilya ni Paring Rasmor Ubas. Nagtaliwan si Paring Rasmor Ubas kay na sang aga, no? So, kakilibot nga balita. Ibot pagin kita sa balita matapos nga nagtaliwan man ang isa man kag ginakabig nga sports writer nga si Jerome Segovia Galunan Jr. Isa man ka correspondent sa RMN si Maui de los Santos nagtaliwan man. Grabe, no? Nilang simana daw tatlo gid nga makopdanan naton sa hanap buhay ang nagkalamatay. Tanan-tanan nga pamilya sa mga nagkalamatay, ang bilog nga puwersa news team, management and staff sa drama kag sa technical department, nagabuylog kami sang inyo kalisod nga naangkon subong. Paring Rasmor Ubas, Jerome Segovia Galunan Jr., kag Maui de los Santos, rest in peace. Na una-una sila sa aton. Action Radio Philippines Standard Time, alas 9:53 na. 7 minutos para bilin antes kita mag-aongot sa takna nga alas 10. Dugay Korpyo na. Ang pinakalitas nga nakasang panahon sa ginpagwa nga information sang Pag-asa. Alas 3 sinigid lamang hapon. May isa naman ka low pressure area. Nakitaan ang Pag-asa may kalayoon nga 375 kilometro para sa east sang Giwan Eastern Samar. Pero ining low pressure area according sa Pag-asa daw malayo kag wala tsansa nga mangin bagyo, pero ang ining LPA ang naghatag puwersa sa ginatawag nga Intertropical Convergence Zone o kon ITCZ nga amoy ni ang nagapaulan sa pila ka bahin sang Palawan, Visayas, kag Mindanao. That's include Bacolod and Negros Occidental. Maka-eksperyensya kita sang paglapta-lapta nga ulan na may dala nga pagpulo panaguob kag pagpangilat. So, extra lang nga paghalong. Daton nga mga kauturan, in fact, ining gabi may mga porsyon sa aton kalangitan kung magtamwa ka mo, maglantaw ka mo, may mga porsyon sa kalangitan nga medyo nagapulo porma ang galom. Ayos! Ang ining pinakalitas nga lakat sa panahon ginadulong sa inyo sa kalwansang D3 Bayo. Ang pinakabago, garantisado kag epektibo pangontra sa
sa COVID-19 diri sa Western Visayas, may ara nakita record naglabot na sa 117,061 ka mga cases sang COVID-19. Ang Iloilo Province nagapanguna sa gihapon sining adlaw, may ara sila 314 new cases. Iloilo City may ara nga 156. Ginsundan sang Negros Occidental 112. Bacolod City 96. Probinsya sang Capiz 82. Probinsya sang Antique 43. Ginsundan sa probinsya sang Guimaras 38. Kag probinsya sang Aklan may ara gid lamang 29. Kung lantawon ta, again, suliton ko sa bilog ng Western Visayas, may ara na kita 117,061 ka mga kaso sang COVID-19. Ang nag-alayo, naglabot na sa 99,188. Ang nagkalamatay as of today, September 15, sa bilog ng Western Visayas, naglabot na sa 2,752. Ang aktibong COVID-19 cases diri sa Western Visayas, based sa record sang DOH, naglabot na sa 15,093. Negros Occidental, based sa ila sinidatos ng ipagwaya, alin sang March 27, 2020 up to September 15 this date, 2021, ang active cases ng probinsya sang Negros Occidental kung COVID-19 na pagambalan, naglabot sa 2,201. Ang patay sa bilog ng Negros, naglabot na sa pila? 701. Ang nagalayo, naglabot sa 22,187. Suma total, ang cases ng COVID-19 sa bilog ng probinsya, 25,089. Kung bilog ka Pilipinas, ang DOH naka-record na sa kabilugan nga COVID-19 cases, naglabot na sa 2,283,011. Ang mga nag-alayo, naglabot naman sa 2,026,823. Ang patay sa bilog ng Pilipinas as of today, September 15, naglabot na sa 35,742. At ang active cases sa COVID-19 sa bilog ng Pilipinas, based sa record kag datos sang DOH, naglabot na sa 170,446. Sa aton nga mga ka-aksyon, again, sulit-suliton ta ni Permi, kinanglanon gid gihapon nga i-sustain ta ang mga health protocol. Kag ang pinaka-importante gi sa tanan, kung may bakuna sa inyo barangay, sa inyo banwa, magpabakuna na. Diri sa aton sa Bacolod, sa Negros Occidental, ang halos na ospital ng COVID-19 ang paghahambalan 94%. Sa ila, wala mabakunahan. Amo na ka-risgo, amo na ka-delikado ang isa katawong matapikan sang virus COVID-19 na wala mabakunahan. Los ang mga nagkalamatay diri sa Negros.
Ining karon lang, unang tawon mo do halos wala mabakunahan. Ang ara subong sa ospital, ang ospital sa subong do amat-amat naman nagagutok. Labanan sa mga na-ospital nga may COVID, wala tana mabakunahan. Na sulit-suliton ta permi, hindi na magduwa-duwa pa. Hindi na pagpatiha ang kagalingon mo nga wala COVID. Kay minilyon na nagkalamatay, minilyon na ang minilyon na ang natapikan. Minilyon man ang nagalayo. Linibo man ang nagkalamatay. Hindi pa magpati nga may COVID. Ara na sa inyo. Sabagay, ang paghinulsol, why man permi gauna, ari man permi sa ulihi. Muna ako may tsansa, specialmente sa may mga balatian nga daan nga pundo. Especially sa aton nga mga senior citizens, kaya mo ni sila ang alamagon sang virus. Magpabakuna na. Again, suliton ta, klarohon ta, ako na kompleto ka sa bakuna, hindi inaiya garantiya nga hindi ka matapikan virus ni COVID-19. Matapikan ka ni COVID-19 pero hindi severe. Hindi ka ladlukan bla. Hindi ka matamaan in short. May ara depensa ang lawas mo. Sa virus ka nagsulod sa lawas mo. Tungod sang bakuna. Muna nga pabakuna gid ka mo. Panason yung panguna-una nyo na wala COVID. Takos kag dumdumon nyo nga minilyon na nagkalamatay, minilyon na ang na-afektuhan. In other words, natapikan. Kaya muna, ang aton permi nga sulit-sulit, subo man ba ito, non-prote, amo ng realidad. Amo ng Bali Vice Mayor Ercet Pamilyaran kinasang aga sa interview ni Action Art. 95% sa mga pasyente na biktima sa COVID-19 wala mabakunahan. Para na sa inyo. Action Radio Philippine Standard Time, Las 10:03. Ini nga porsyon sa ato sa pagpalagad update sa COVID-19. Ginadulog man sa Kalawan sa
don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa music nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig. Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 10. Size na kita dasig lang sang oras, no? Ginatamya ko lang dira ang mga ka-breaksta, mga fans tani sa unab lang subong ti mangin kaupod nato ni sila liwat sa masunod nga mga inadlaw, no? Ang gabi dira kay Tatay Eli. Eliseo Adranada, kay Toto Gamag Basco, kay Cesar Go, kay Giovanni Lamis, kay Migo ko Boyet Komoda. Si Toto Boyet Komoda nagatamyaw na sa anak niya, si Vel Balkin. Halin ina kay Daddy Boyet ang pagpanamya. Mr. and Mrs. Boyet Komoda and family, happy listening. Para sila monitor. Kay retired police retired police Colonel Placido Hintoleo and family, maayong gabi igid. Believe si retired Colonel Placido sang team song tayo daw mayo pre. Believe ko nagligad pa na pre, bagaw ka lang kamulalong. Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 10:08. Start pa sa report na gikan sa ato sa mga correspondent. Panahon tayo observation report ni Aksyon Eden Aboso sa paglibot-libot ya. Miyerkules, payday. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Yari si Aksyon Eden Aboso, line number 2 sa report. Aksyon Eden, mayong gabi. Happy Wednesday sa ating siniwang ka-aksyon at John Eric at sa imo man, of course. Happy Mother's Subong, Day. Happy Mother's Day. Tama, Gid. Happy Mother's Day, Gid. Yes. At John Eric. Kahit, kabalo ka naman subong. Gani. Correct. Pero buwas daw, saktuhan lang na mo kayo nagatamuha naman dayon. Buwas. Si Jonah, Buwas nga. si Johnny. Buwas nga naman ta. Oo, nga naman. Kag-ara na nagapanuktok na si Jonah kag si Johnny. Ano ko no? Si Jonah kag si Judith. Ano ko no? Jonah ang balayran kag Judith nasang balayran. Si Jonah kag si Judith. Ay na. Oo. Mga tupat balay mo ba lang nga si Jonah kag si Judith? Nagapalo pa matsyag. Kabalo ka actually 15 lang ang 30 nila ginabantayan mo. Tuod no. Oo, galinap para na dayon si Jonah kag si Judith. Ang best friends gina sila yung aduwa. Kapalumba pa na sila. Among ginada-actionary kasi siyempre oy sansa para ni tigpiligado nila sa taya damo naman sang ginlunch. Kahit makabayan naman. Pero rolling man kaya pagkatapos ang pilakadlaw tapos ang sweldo manuktok naman liwat. Pwede ito na kontang sa 30 naman Siling ni Sermon Lopez bla. Siling niya unahagid anay ang siniko. Ay, among ginada-actionary unahagidaan ang siniko. Unahagid ang siniko. Kapisan na sila magpangutod. Kapisan man magpasapatay sigas ang tuga. Amugid. Pero kapisan man Aksyon Eric magpangutod. Amo na ginagtasan sa iban. Kaya balila kami mayo lang malang serbisyo nila. Kag mapatag man nila sa mga konsumidor ang mga nagkakatabo. Takpo man mula tani ang rastoryo para magpate. Galing kaya kung makita mo ng bill mo Aksyon Eric. Kung may tao siguro maka-explicar isa-isa. Wala labot sa mga taga-Sineco, abi.
may tindihan bala kung di na nagali ng mga ginabahiran yung Action Eric. Eh, di ba kita mo na sa bill sa Pileco, kadamo, di na sa hindi mo may tindihan yung mga technicalities. Gani. Kasi sino pa naman yung sa simpo at tura tumanya. So, di ini kaya nagalin, ho? Ang size 50, ang size 50 mo, size piso, 50 centimos, yun niya naghalin. Yan. Kailangan mausip pa to sa simpo. Pero Amo. kung subong Action Eric, kadamo, isang question ka, no kaluoy sa syudad ng Bacolod, Action Eric, no kay ang may mga issue ya bala. Oo. Ang mga common necessities or ang mga important so igidya diri sa aton ang kuryente, Tubig. ang tubig, nan. Na. Puro ginaya Action Eric kinanlan isang ano yung mo pigado, kaman manggaranon, kaman ano mo ng estado mo, ano mo ng kapaltahan mo, kinanlan mo gidya kuryente kag tubig, galing kasi amo ginading issue subong sa syudad sang Bacolod. Ang kuryente nag-ipat-ipat. Sabton ka lang sa iban. Kay Christmas, namuti itong Christmas lights eh. Patay siga sila. Sila ni Sermon Lopez, 60% consumption mo, 40% other charges. Grabe. Gid si Sir Mon Lopez, Lopez, bala mo nagapamati. Gid sa iya. Teacher ko pa na siya sa UNOR. Amo gani, di siya naging Yes. siya. Oo. Kag Action Eric, ang sa ano naman niya sa ato naman ni nga basiwa, prime water. Ho, tiabot ka no, pa ni masolusyonan ni kay kung pwede. Katubado rin sa kape, kampiyon pa rin sa kape ang kolor. Maglalako pa niya ito kabwisit, mga klase servisyo. Magpaligo, kabla ko sa Action Eric, sila pinakakagahon, pare sa akon. Oo. No choice ka bala, kay kailangan hulto, no pa nga sa klaro ng tubig, nga ibukbuk mo simulawas, kung gadali ka, kay las 4 mo nga duty. Amo. Kay las 3 ka paligo ka na. May timing man nga, ang tupod siyang tubig, hindi na magkalamot. Piyungan mo na lang eh. Paminsaron mo na lang, nagapaligo ka kape, nagapanami ka sa imo nga kote. Oo. Ay, oo. Kay sobra pa si Eric sa kolor sa kape, pero mayo na lang nadira sa amon yun sa may pakuling. So mayo pa na si Eric ang tubod sa tubig mong iban. Para sa ako, no may duty man, gabugtaw kagahon. Kaya mag-duty, tila, balay, kaya makuha sa urukan, magpundo sa tubig. Kaya kung ulo adlaw na, wala na sa magatubod ng tubig. Kung hindi ka magpulaw, bugtaw, kaya magsalod sa tubig, ate nga ka sa bilog adlaw, mandi ka naman mga laghap. Kung kunamo ka na kwarta, yung paligo mo, mineral water. Amo? Ang ihugas mo sa pinggan, mineral water. Ay, oo. Ang imo ay panglabas, yung banay na lang, imbis na dira ka manglabas, yung balay kayo may nadagdaan ka man sa ligligan na Christmas party, yung washing machine, pwede lang ka na sa balay, ipalundri mo na lang, kaya wala ka pang gamiton nga tubig. Di karami lang, hindi mo na sunsulit sa mo na yung tupiko Action Eric. Kaya ano na yung kaulumol na gibala. Kasi nang tanan niya, wala man sa pili Action Eric mo, tanan, apektado, gid. Correct. Kasi amo giniyadaan Action Eric, ang pinakakinanlan, basic commodities, giniya sa pangadlo-adlaw sang tanan sa tao. Galing kay Tenhon na kung namalasan kita, kita naka-experiensya sa mga amo ina na serbisyo. Pero kabay pa, nasaan nga paminsan Manila mga konsumidor ang mga ikayong lawas ang tao para maninguha man sila sila. Gambal mo sila nga nagpaninguha sila. Nga mga insyelyana ang kanan ilabi na sa kapagadoon subong, may virus pa subong. Nagkakakibok ka na lang na ang actually bala Action Eric to sa Facebook ko bala, doon adlaw bala, may nakita kung nga nagkakondolen. May nagkakakita kung nga nagka-profile picture na color ito, mutilingon may nagkakapatay. Di niya, ang kalain, pag yung Action Eric, although hindi mo bala close sa ang tao, pero kilala mo siya, pero sa kaupod at sa mga media, Action Eric, na nagtaliwan, though malaignan ka man na at the same time, makulbaan ka. Kaya mayo, tani kung normal lang na abi nga kuan nga kung sa patay nila, galing kay take yan, undergo sila swab, may mga nagpasaging sa COVID-19. Kaya mo, ano pag hindi nila ulat sa iba na, ito sila yung mga caption, hindi gid sila yung magpate nga may COVID-19. Hindi gid sila yung magpate nga ginapatihan nila, ginahimo lang sa gobyerno. Kasi sa iba, nila nga mga eksperto para magpangkwarta. Galing kay take, kisa abala paano mo na-explain na nga mo nga mga instances Action Eric, tuod man abi, mambal mo na iban.
Normal man lang sila yung mga panahon, sila yung mga tiyempo. Kasi gaulan, gainit, maubo ka, matrakasyo, makipon. Isang una, normal naman eh. Subong may amo ka na, may COVID ka na yun, mapasok ka na yun, may COVID ka na yun. Gani kasi, kung baga nag-evolve man ang masakit, actioneric mo, mga obsolete na ito yung nagniligan na nahilanat ka, plainly hilanat na na-frame doon ka to, kanon kay place mo, okay ka na. Pero subong yan, hindi na madala, miskan paamanan mo, paputusiko, hindi na madala, sa simple lang na pag self-medicate, actioneric, na natayang balang iban, kung may ara, mga simptomas, mas maayaw na lang na mag-check up. Kung, actually, actioneric, mabalaan mo man sa lawas mo if there is something wrong bala. Kasi kasi pareso sa COVID-19, pero di ka pa idor sa tunton niya. Gina-atake ka na gali, ulihi ka na wala makabalo, ulihi na sila makabalo, actioneric, ang iban, ulihi na makapadulong man sa hospital, kag makakuha siyang treatment. That's why na may ara man pagsaka siyang fatality kung COVID-19 ang paghahambalan. Pero hindi tayapon pag nubatan nga may ara yapon dagko man ang generic na ma-record ng mga recoveries, although the double digit, triple digit ang ma-record ng COVID-19 cases din sa syudad sa Bacolod, subong man sa Negros Occidental. Kaya tikis, do press na ba sa EO lang ni Black Eric, i-implement siya ka simana, pagkatapos sila do kalimta na dahil sang tao. Kaya mo ni subok, yapon ang lipat-lipat, sobra na isa katuig ang COVID-19, pero nagalipat-lipat yapon. Di na face mask mo, ay, nalipat ko. Isa, sobra na isa katuig na mo ng gakatabo actioneric, nakalipas na gihapon. Kag may ara gihapon, no, actioneric, pag 18 minutos na nakaligan matapos ang curfew, may ara, sige, wala labot sa mga empleyado, may ara sa gihapon sa mga kabataan, mga grupo-grupo ni actioneric, ara sa mga dalano, nagasigi ka pa kalakat-lakat, nagasigi pa katinikalay istorya, na kung mag-agi ganing siga-siga sa pulis, talaga pinuhag man sila. Pero ginahulat pa balagi sa atin. Wala man napili ang oras ng virus kung saan na sila masulod siningalawas. That's why na-extra halong din kita tanan mga action. Subong sa Nerek, makanay-kanay ang atan sa panahon kag tawhay naman ang palibot sa syudad sang Bacolod. Kadugang pinakaroon nga balita, bandayan sa pagbalik report sa Action Night Patrol. Action, Eden Amoso, una sa balita ng action. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kid Action Eden Amoso reporting live dira sa Patrol 2, sitwasyon sa Bacolod. Tulotawhay. Balikan talaga sa Action Eden Amoso. Sa latipo niya sila nga mga aksyon balita. Sa sa report Action Rofo kag ni Action Roger Gutiv ha. Ang report ni Action Eden Amoso observation report sa Patrol 2. Ginadurong sa inyo sa kalawan sa DTX 500 capsule. Pwede bala maghubin ang maedad na? Pwede gid. Ang sekreto tumarka DTX 500 capsule. Kampiyon nga proteksyon with 1.3 million ORAC units of antioxidant. Epektibo pangontra sa free radicals like oxidation. Sa DTX 500 pamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo.
radyo. Salamat sa pagserbisyo. Patas ka balanse, patuloy na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Pagdayon, Aksyon Radyo. Police Master Sergeant Joselito Lugo. Mati man si Mrs. siya kahuluhigda daw. Si Kuya Khalid, sinatamya man ni Kuya Police Master Sergeant Joselito Lugo. Kay Maninoy Maing, kay Maninay Chara sa labasyon nila sa La Carlota City, para man sila monitor man sa aton sila pagpangalakan. Tinatamyaw taman dala Agnes Espiritu. Mga kaibigan niya dyan kuno sa Bacolod, si Star Mayo from Agnes Espiritu. Aries Joy Talaman, may gabigid. Romy Castillo, Alex Montesa and family. Lisa Joy Ilon Amoroso. Kay SP member, retired police captain Dintong Severino. Sa kay Miller si Kenya Cañete, happy birthday. Sento Ono Diaz na nang nabili no Pasko na pero gaway pag isa kapabatsyag, no? 101 Diaz na nabili antes magpasko. 108 Diaz na nabili kag magbulag na ang 2021 kag i-welcome ta naman ang 2022. Ay, porte. Sige. Panahon to report action for dita. Ato ang correspondent sa area sa Silay, dalang area sang Talisay. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Radyo. Aksyon Night Patrol Field Report. Yan sa action Rob for dita. Line number 2 sa report. Rob, may gabi, please come in. Yes, so may gabeksyonary sa ato man sini mga ka-aksyon ang klima sa mga gabi sa sila manami-nami. Ang ano? Ang klima mabulubugnaw. Mabulubugnaw, mga bata galit nami-nami ang pananasa. Mabulubugnaw nga hindi masyado kaginot. Oo amo ginasa. Kagati. Pero ulo aligmat gid kay puso man gyapon ginawtay. Kani. Amo na diyo sa siyudad sang Talisay Aksyon ko na mga alas 4 ang tagna sang kagahon si Police Staff Sergeant Docilio Pachoro, duty compact team leader ni sang labasi dito sa may barangay Concepcion. Siyudad sang Talisay, digayon niya nga nagdala kag nag-endorsar sa Talisay City Police Station. Sining personal kilala kay Hasan Taksagun, Ipiran niya, 18 anyos paligong soltero, pumuluyo sa Purok Chais, Barangay Alangilan, siyudad sa Bacolod. Isa ini sa tatlo iya ka mga suspitado nga nagsulod iya sa tangki. Dito iya sa nambitan iya nga duog. Kaupod man nga nag-endorsar siya, ini tag-iya sa tangki tag-reklamo, kilala kay Joyer na Inlog, 49 anyos sa paligon, pumuli sa sitio Katamnan 3, Barangay Concepcion, Ciudad San Talisay, kagang utod dyan sining amugid ang naka-corner, sining kay Hasan Taksago, no, nga si Reggie Inlog, Ilobaton, 37 anyos sa paligon, pumuli man sinabitan ilang duog. Sa initial ng investigasyon, diri nag-apayag siya ni Eric, nga ining complainant niya, kagang iya sining utod na maayo ginyang katulugon sang may nabatian sila iyang agahod kag pagtagpol sang ido dito sa gwa sang ilang puluyan. Gilayon ini sila nagwa nga duwa kag nagdalagtal dito sila nga tanggi bausos dito kag nakita niya gid nila ni tatlo ka wala makilalaan ng mga persona sa sulod mismo sa ila sining nga tanggi. Pagkakita naman ni sang tatlo nagpanalumba ini dalagan naglulumpat ni sa Takudal apal na bili ni siya sa Taktagon kag amo to nga gin corner ni siya ni Reggie ni ang utod ya sini nga si Reggie Hinlog maging padlos palikon tani pero way gid siya kapalag sa kay Reggie nadakpan gid ni siya kag gidayon iya nagtawag ini sa nga police assistance dito sa may compact kag gin dakop ining persona no kag gidala sa may Talisay
PNP station. Kag sunod pa diri dugang pa sa investigasyon nga nagsulod ining tatlo Oo. sa kilid lamang no sa pertahan iya pagi sa pagrongkab sang ila sini nga dingding sang ila nga tiyangke. Kag na-recover ini sa position and control sini ni Taksagon among isa ka bulkap nga naga duag ini sang gray kalo ya bale isa ka potsityo. Kaya nagalaba ini sang 10 pulgadas kag 550 pesos nga nakuha niya dito iya sa sulod ng Tianggi bilang bintang isang Tianggi Action na Eric. Kag sa pag isa-pisa sini siya ginsugid man ang iya sini duha ka mga kaupod nga nakapalagyo na kanay Jeremy Puentes 19 anyos sa Palawigon pumuluy man sang purok size barang ilan na sila sa Bacolod kag si Sammy Kiatson 20 anyos soltero pumuluy sa Sitio Bukbuk Barangay Concepcion, Ciudad Sang Talisay. Ini karon si Hasan Taksagon ditinadto sa custodial facility San Silay, San Talisay PNP Station. Dugang pagi dito isa man ka persona yang nagkaladaan na dakpalman sa 100 persons ang nadakpalman sa Talisay City PNP, no? Ining persona kaya kay Narciso Montefalcon T. Ornoni alias Amay, 46 anyos sa Paligon, soltero. Publi sa Barangay Zone 14A, Ciudad Sang Talisay, kita ko siya mga 10:58 sa nga aga, sa lambitan iya nga duog. Ang utinis sa warrant of arrest, sa kaso sini nga theft, no, under Article 308 in relation to 309 of the revised Penal Code. Kabay piyansa ini, nga nagdangat sa 20,000 pesos para sa iya sini temporaryo nga kilwayan. Ining warrant of arrest issue ni Anay Judge Felipe G. Banzon sa Regional Trial Court 69 nga nabasa diri sa may siyudad Sang Silay kamay pitsa ini Abril 21, 2006. Ining nambitan karon nga persona ditinado diri sa may custodial facility Sang Silay Sang Talisay PNP Station. Diri man sa Silay Action Eric ginapasalamatan gid naton iya kag matulutaw-hay lang no kag o galing kay wala pa gid ni magsungka no duha na kaadlaw ang napaabot sini kag pagpaluap ini sa pamilya ni Mirasol Wayo iluta sa tong babae bla nga naipit sa tong Lunes ng Gabi Action Eric mga alas 10 sa takna. So wala pa gid diya no wala gid sang nagsungka diri nga driver kag sige man ang paluap ini sa katapo iya sang kapulisan no. Kaga na tigayo naman nga may bata ni saksyon na Eric na 20 anyos no kasi Nicole kaga sino ito ginautopsy naman to kahapon kaga butang naman to sa sa iya lungon kaga ugaling kaya sini nga palpagan sa iya sini nga bata nga kuntani magsungka konsensyahon man kuntani ang driver kay kabalo gito siya nga may naipit siya katao kaya tungod ang hinay-hinay pa ini kag sa makita ya kay kapani sa side mirror niya sigurado gid amo to nga nagturipad naman siya so kung nagapamati man da may Santos man siya nga kaluoy kag makabulig man kuntani sa pamilya man mga pamilya Wayong man di makilala man nato Action Eric mo dahil nung Jaime kaganang buhay na hinablos nila kining si Mirasol Wayong no so sa driver liwat nagapanawagan ng pamilya bilig-biligan niya man balik doon ang inyo sini narimalaso diri sa Lakbanwasang sila why gito mo surrender no why gito mag-surrender napabot pag gidanitan mo lang tani ang kwansang pamilya na kung hindi siya mag-surrender tong driver kay kabalogi ko driver gito kabalog ito nga may tao sa nagmungguan kag patay gid siguro ati kuno ka pamati masa kabay pa nga pangamuyuan talaga kalagon sa sang kalagto sang napatay ito para nga mag-surrender sa abay patani no kalagon sa bala nga gakaon sa bala tubangan niya bala pungko hayo oy duharos dan tunga naguluwa gito sapay sang babae ito amo gid Action Eric way na to sa ganigin Balsamar termino sa to ay Balsamar kay wasak to no na lang siya sa kwan sa plastic kag plastic bag lagi na sulod na lang sa lungon kag wala na lang sa kristal no para nga kay daw ka kwan gid sa kung ang konsinikol papabalon niya bata yan di na
mabay sa mato kay wala lagi dyan sa ugat mo. So, may alin sa iya ulo, hasta sa iya sini, nga dyan action arrest na. Grabe. So, mula na ito madulong report, pero nagpakigunong kita gali sa tumang kaupo dahil sa radyo, no? Si Rasmoro Ubas nga nagtaliwan action arrest. Yan eh. No? Langin kaupo na sa piyak na istasyon na mga mapulo katuig ba na. Ara-ara sila sa news department, samtang kami sa production, may pag-inup na lagit yapon nga natabang action arrest. Yan eh. Now, Rick, madri sa mga syudad sang silay para sa aksyon ay pakbol. Kaparban sa aksyon Grupo Dita Junior. Una sa balita, sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio! Night Patrol! Salamat kid Aksyon na Rofo Dita reporting live dira sa area sa Silay dala ang Talisay. Report naman ang Aksyon Rofo Dita ginadulong sa iyo sa kalawasang MyTC. Dugay ka na ba na nag-aantos? Banwa, mabugaw nga hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagkapalaplag sang. Pare, may gabi dira sa inyo. Sa Mrs. Nonoy kag Cherry Duario in case dira sa Maaw, Puma Luminada may gabi. Kay Rinaldo Poderoso da sa Tangob Garasa. Manong Vicente Canason Similiano. May lang si Mrs. siya, Helena Similiano. Kay Madam Divina Sigracia, dira sa Manville Royal Subdivision, Barangay Panokoy. Maman kay Star Mayo, kasigabong ko itong signal sang Aksyon Radyo Bacolod. Kaya ginadjetihan, kaya nagkapaurok-urok kid siya. Ay, puwerti. Ayos, salamat kid. Kay paring kita na siya kayo sa Tokyo, Japan. Kay diting alohamiento, Teresita Negrido Jackson sa Maryland. Kay Ma Teresa Hopilenya, kay paring Ryan Borjada, kag Milili Oligo Gamonitor gid. Sila ni May Campo Redondo. Shout out sa Shirley's. Okay. Shirley's crew. Dala kay Nanay Shirley gali sa Kansi House ni Nanay Shirley to bangan sa Golden Field bla. May Campo Redondo. Kunti kalawig ko pilido, no? Katanan-tanan nga crew dira ni Nanay Shirley, sa Shirley's Kansi House na sa Golden Field. May gabi dira sa inyo. Ni Pras Espida Leilani. Okay, may gabi dira sa inyo, ha. Dani Shooting. Sa mga shooting family dira sa Hiligaran, may gabi dira sa inyo, no? Milili Oligo sa Tangob, may gabi da.
Agnes Espiritu, kaibigan ni Star Mayo kuno. Teresita Urita Kahuraw, Aris Joy Talaman may gabigid ha. Sila nga pagpaurok-urok. The services Frankie Alojado and family. Sige. Alis sa report ni Axorofo, may balos man nga report si Action Roger Gutib, Doc G. Lugo. Ay, Bertie. Kay balo isa milos na may gabi, hindi blasa. Ari mo ng balos nga report ni Action Roger Gutib. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Action Roger, may gabi, please come in. Yes, Action Direct, may gabi sa mga aksyon sa aton sila mga balita sa direct diri sa may syudad sa Cadiz sa panahon de subong medyo mataway kag okay panahon Action Direct. Very good. I get sa senyales nga magaulan subong nga gabi. Ikabay pa ka mag-interview yun lang kasi kada mo sumanag ka tabo kung mag-inulan ka kung nadalo ka na landla na binigit sa mga aksidente. Kalabanan involved sina mga single motorcycle. Correct. Sa relator ka mga balita sa Eric diri sa may syudad sa Cadiz in turnover kay hinabla sa Eric sa mga barangay tanod ang isa ka unit sa Honda XRM nga 125 black and white color sa single motorcycle sa liin hindi siya ang ginabandonar sa isa katukan sa may kadua ang National High School sa report Action Eric nga ini siya nga single motorcycle ang ginkawat in Action Eric sa isa ka Korean kag pagkita mo isang tagiya kag dito na sapuan sa mga barangay tanod mismo sa barangay Luna kamo sa barangay tanod Alexander Dwin kag barangay tanod Ronald Argilias na sapuan sila sa may extension sang Kaduaan National High School diriwan mismo sa barangay Luna kag pagkatapos ng turnover ini kabahin sa kapulisan kay na ginawala tulat dito ang tagiya kay sinupa sa report na inform man kuno pero wala kay ang pulis pa kung sino ang nagapanagiya sa mga single motorcycle gin proper turnover lang sa mga barangay tanod para nga ma-document ang pag-turnover man sa tagiya paatiman at kinirek sa kapulisan so, ate, kung sino man ito tagiya, siling Honda XRM 125 nga black and white single motorcycle, ang yara na sa Kotri sa traffic section sa Cadiz City PNP Action Erica. Sa lugar na ito nga mga malita, para yun ang vaccination, direksyon sa Calbo, ang amo, direksyon Erica ron nga COVID-19 cases, mas nagagnya taas sa Frerek o kung nagalugang pagit nga nagalugang ang vaccination sa subong nagaparayon man kaya pa sa kay Dr. Maria Victoria Ibanez sa sugod subong atlaw kaya sa buwas pa nagaparayon ang vaccination sa may bahin sa iling badminton nga lugar di Blacaman naga-seminar ang CFPB ang Amon City Processing Regulatory Board sa tricycle sa hasta pa sa October 13 Action sa masunod nga bulan siya dunganan na Action ang vaccination sa Inovac para sa mga tricycle driver. Yari payag ni Dr. Maria Victoria Ibanez may katalan sila nga para yun nga vaccination sa syudad sa Cadiz. Dali ato nga vaccination kasi dito na dito kami nag-plaster sa may multi-purpose sa badminton court Babala. Kaya may hinar ang CFRB nga 50 packs per day ng mga transport driver. Para sa renewal ng kanila franchise next year. So, ang mga wala pakakabakuna, mga driver, na alam naman ng bakunahan. Kaya, na taman yun dyan, naglibot na kami sa merkado
sumpo kay sa pang turnout sa gamay Bilagyapi. Kadamo mangyapon nga taga market nga hindi ko naman pabakuna. Then namuna kundi kami sa pakalabot naglabot sa kami sa kaduaan sa merkado man to mga 126 ang nabakunahan. Mag-expect kami mga at least 200 lang sa kada area. Pero sa buong kay tungod nga hindi naman gidamo ang vaccine, di kami sa sa badminton court nagaplag. Pero naraman kami da. Guys, kami mga 50 packs nga halin sa Barangay Luna. Kaya ang third party, wala sila seminar sa Wednesday. So, once sa Thursday, Friday, to daw diretso. And then sa Friday, dito kami doon sa Tiglawigan, mangbakuna. So, ang ginakadismayaman ng Sinerex, ang amo dari civil officer sa iya nga bisan pa nga nagbutang magali sila sila nga mga kanukti dito sa merkado sa dito mag-vaccine. Pero yung mga kurang turn out ang Sinerex. Magbo siya kalaban sila Sinerex nga gina-admit nga nagkamalasakit subong. Kag sa iya na mortality ko no. Dari sila sa kanila kung motringon nga namo napatay. Kag sa iya nga ang ina nga mga nakagkon sinaksinere sa mga tawag mortality ko ng pagkapatay nga sa rin COVID-19 related death ini aksinere wala mabakunahan kaya mga tao so muna ang budget ringon nga daw kakadismaya siya tungkol kay pwede niya po gamay sa turnout sa kaina niya po sa pag-intindi sa mga tao wali ka din tawag sa pagpabakuna sa Amerika. So, 106 sa mga kaso, nagsaka pagin siya 3 naman sa bungat lao. Ay 103 ini kapon, so sobra naman 100. Nagsiling po gani, ito bala may arat na nga COVID-19 na Delta variant, so nagtaka di sino sa iya. Actually, wala pa man, kaya wala pa kami kapadala kuno sang, wala pa kami kapadala sang mga sample direkta dito sa Philippine Genome Center para sa genome sequencing. Pero hindi nga expect na kita sinanya laban-laban ng kasaka sa kaso may ara na ka-Delta variant niya, pero wala lang ginsang official nga result action ereka. So kinahanglan ko na maghalong din ang amon nga duha ka mga korte ang municipal trial court naga-temporaryo karon sila kay bayara nagpakitin niya isa swab accelerate ang iban nga mga empleyado. Ito ko rin paray ang MPCC kag ang RTC nadala na lang man ang RTC accelerate sa pag-close kag disinfect pero wala iya madala sa pag-swab ang empleyado sa RTC. Kundi ara lamang sa FTCC action erect. May ara sa staff sa MPC nga nag-positive pero hindi na siya taga-diri sa Cadiz. Well, invitation pre. Mayroon na lang sa disinfect kasi swab test na lang karon ng mga empleyado nila. Mas-sure talaga yung isang nasa daya nga kadto do mga first tapos ang system do. Pag wala pa ito magabat siya pero i-sure ka lang dito para maano ka. Kaya may mag-action nga wala nyo. Mga lang naman siguro. So mga pila nila sa mga empleyado sa MPCC kag RTC ang isang sila dapat ano nila? Daw ang ato nga isang sa MPCC lang diyan sa Dadira lang ang may na-identify nga nagpakita sa Bacolod. Okay. No, aba Sinerex no, tira lang sa MPCC ang pag-swab. Ang sa RTC at disinfect na lang for sure. Nga para nga malikawan ang Sinerex ang paglapta sa ang siling COVID-19 virus ang Sinerex. So far, dapat ito